Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga incident kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Martes pitsa 11 na bulan sang Oktubre tuig 2022. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalabati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente mahimo nagtuluhaw sa sulod sang 24 oras. Mga isyu diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Pila sang aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal, mga outstanding Negrense women in agriculture ginpasidunggan sa Kapitolyo. Mayor Albi Benitez nagabulig sa movement nga KNP nga nagasuporta kay Presidente Marcos. Top 7 sa drugs galistahan sang Bago City PNP arestado. Mga balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Ginpirmahan na ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga manginlayi ang hagna para sa rehistrasyon sang Subscriber Identity Module o kun SIM nga nagatuyo sa pagduso sang salabton sa paggamit sang SIM. Ginpatigayon ang ceremonial signing sa Ceremonial Hall sang Malacañang sa presensya sa mga matag-as nga opisyal sang gobyerno. Naibalan, handom sang SIM Registration Act nga mahatagan katapusan ang mga krimen gamit ang platforms lakip na ang text kag online scam pagi sa pag-regulate sa pagbaligya kag paggamit sang SIM card pagi sa mandating registration sa mga end user. Maayo ini. First time ginpirmahan sang presidente nga maginlayi bangod daw hindi na maintindihan ang binastos kag iban pa pag-abuso sa paggamit sang mga gadget sa paghalit sa pila ka mga personalidad. Kung tani maayo ini, kay manti personal mo ini, dapat ikaw lang ang makahibalo. Apang bangod ginagamit ini sa malain nga pagi, sa pagpakamalaot, buyayaw, kag ano pa, nga mga binastos nga mga tinaga nga nagagwa sa among mga kagamitan, napilitan nga kon ang SIM nimo mabakal sa diin man nga balaligyan, dapat ipresentar mo ang matuod-tuod ng ngalan personal kag tanan nga imo sini nga mga lugar, kahimtangan mo, tanan-tanan, para kung magwa ang imo sini paggamit sa binastos kag tuyo nga pangguba sa imo pareho, madali ikaw makilala kag madakpan. Para sa akonti, dumayo man, kung tani, mayo man nga daw hindi ka paghilabtan bala sa personal mo nga gamit, galing kay ginaabosuhan. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:07 na. Mga balita kag isyo, ibalik naton pagkatapos ni. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas
malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana, ano nang nahuya, ako magulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permi-permi siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabuli kasi siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa, bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nagulam sa cellphone ko, pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But sin ikaw nagpadala sang message Oo, para sa oo, ano. nagpadala sang Ito wala mo message. siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gidaya nga mabatian yung kung nadala kami o kung wise nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagig ko kay basta ko nadala nagig kami nga may pamangkot pagidaw. Oo. Nakabudlagid ko online, mas namin isa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako Okay, tapos kagid. gusto ko makatapos sa eskwela biskaan may COVID pa tapos ang Tapos sa mga skila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, ano, kung magklase di? kung sana ano nang nahuya ako magulang eh siyempre pigado tas kay ano ko sila madisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dahil permi sa phone kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya kung ang ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado na basta kung nadala lang ko sa tab happy na ako. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa
paglaong kag always kamo pray kay God nga may nga mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang kamo ka. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang kamo mo silingon hindi na kamo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat kamo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang kamo kag sige-sige lang kamo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa santo pa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, abaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang insuglan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga gisuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na pa magsigi complain bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iban, yung mga bata man nga mas need na, pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ginhatag sang ni God.
sa nga mga ayo sa ginubakal silpon kay ini ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta ideya nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic. Tiyan mo na, ginhalay ko sa katulog di ko nag-intra. Martes pa lang, kadasig sang tikang sang mga inadlaw, 75 kaadlaw na lang ang nabilin, Pasko na, 82 diyas na lang, saylo na kita sa tuig 2023. Anano nga kapalaran ang nagahulat sa aton sa masunod nga tuig. Kabay pa, mangin mainuswagon lang ang pagpangabuhi sang aton mga kauturan. Kamusta na ang syudad sa Bacolod? Porte ang traffic kagabi. Sus! Terrible! O galing ti wala tamahimo kay subong panahon sang maskara. Porte man ang ida sang mga salakyan sa mga gasoline station, portiman ang pag-ibwal sang presyo sang gatong. Aber, panilagan ta kung paano na ang syudad sa Bacolod karon nga kagahon. Observation report sang aton patrol. Balita sa patrol. Martes subong sa Aksyon Eden. Okay pagsinya sa aton engineer, wala na problema ang nagaman sa patrol subong si Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden, morning! Welcome back to the Philippines. Ari na gani. Good morning, Action Fred. Good morning man sa tanan ng mga taga Singapore. Good morning, mga diba Action Fred, no? Morning, pareho oras mo. Good. Amo na iya. Kay parado, hindi ka mabudlayan mag-adjust sa imo bala oras. Pero anyway, Action Fred, good morning man sa tanan naton nga mga ka-aksyon nga manugpuli pa lang yan, no? Kadamo sa mga nagalinakat pas palibot diri sa syudad sang Bacolod bag-o pa lang magpauli kay nag party kagabi lantaw-lantaw sa malalantawon diri sa palibot sa syudad sang Bacolod kag nag-enjoy sa ginatawag nga Mascara Festival. Ang iba Action Fred naga-enjoy tungod nga mapungko lang kasi sa kahigad nagatan-aw sang mga nagagwa sulod mga nagalinabay nga taong iban. Ang iban nga wala kwarta Action Fred, naga-enjoy sang linakat. Amo ginang mga differences dira. Pero importante, makalagaw-lagaw sila, no? Kaya amo na sa ang ginatawag ng Mascara Festival, kuno Action Fred. Hindi makompleto kung hindi ikaw maglakat-lakat. Kaya kadamo sa mga ginapang sira nga mga dalanon, kag kadamo man sang mga ka-aksyon naton nga naga-enjoy kaya especially mga turista. Kabalo ko naman Action Fred nga billion to yung gina-look forward nila nga revenue after sa Mascara Festival. This is mo Action Fred. Kung personal opinion talang yan, hindi tabi reporter, posible man Action Fred. Posible dako ang posibilidad. Ginaapan giman niya mong ang maskara bisan paano ginaapan ini sang mga turista. So, ang ila sini pananawan nga mangin income sa syudad sa Bacolod, kung ano man kadakoon, ila sigahom naton nga malambot ina nila. Yes, kaya makundan Action Fred, hidlaw kag uhaw ang tao sa ginatawag nga Mascara Festival. Kay duwa ka tuig daan wala na dayon Action Fred, duwa ka tuig nga naghipos nga wala sang patik-patik, wala sang saot-saot, wala sang kiay-kiay. Doon ginasuportahan kid when in fact gani, this week base madugang sang barko nga unit ang sila nanday Sir Frank para ma-accommodate kag ma-cater ang mga turista nga nagasulod dire sa syudad sang Bacolod. Kag kadamo Action Fred tungod nga pero kung ginatawag nga Mascara Action Fred, wala nakabatsyag ang tao nga nagamahal ang mga balaklon, especially nga ang mga inasali Action Fred. Kung ikaw yung tao nga aware ikaw na makahambal kaya nga kamahal, galing kiti negosyo mo, negosyong tao.
galing dala na sa paglagaw, but silingon maglagaw ka, dala ka gid kwarta, kay Oo. makagasto ka gid. Hindi man pwede nga magtulo ka lang to sa iban, nga nagatimo ka nagakaon, especially may dala ikaw nga kabataan, nga may tudlo dire, tudlo dito, no? Amo. Kada hindi kit pwede maglagaw ka nga wala ka dala kwarta. Pero sa mga subang Fred nga maskara, importante mapabilin gyapon ang katinlo sa lugar sa palibot sa syudad sa Bacolod. Kaya iti amo niya nga mga inoras ginasunod man sang IPM paninlo ang mga dalanon, especially sa mga sites gid kun diin ginapatigan ng maskara, especially diri sa may bahin sang Action Fred, Plaza Publica sa Bacolod. Pero amo na nga mga inoras, may mga kiosko na nga nagabukas, mga nagabaligya sa dry goods ni Balahom, mga cover sa cellphone, ang iban, mga bayo, para at least makabawi-bawi man sila sa renta. Makanay ka na naman sa Action Fred ng tiyempo, kagkadamo naman sa mga nagabiyahe naton ng mga ka-aksyon, ng mga depasahero nga salakyan, especially ining kwan bala nga salakyan, mga daan na traditional jeep Action Fred, kiti kinanlan nila maglagas ang ila sining benta sa ila income sa bunga adlaw kay pagka alas 2 daan may pira na ka mga road closure sa matamat na traffic, budlayan na sila magkuha pa sa aero, kag budlayan na sila sang ila round trip nga mga biyahe. That's why ang iba nagagarahe na lang kung pwede pa timprano pa kung kabawi na sila, kag may nagbayad na sila sa boundary kag may pauli sa ila pamilya. Unlike sa mga modernized jeep Action Fred, bisan hindi pa sila magpaugat kag magpakabaka, kung kay may ara man sila sang fixed income, te okay na. Paminsan na lang sa aton sila ka-action bao ara gyapon ang COVID-19, bisan wala na ginamandatory ang pagsuksok sa face mask sa mga open spaces. Pero kadamo gyapon sang tawo, please suksok lang sang COVID-19. Kaya kung na-monitor Action Friend, nabalaan nilang balita, no? Sa report sa DOH, ang iban ng mga lugar nagataka naman liwat ang problema, ang kaso na ginatawag nga COVID-19. Kaya sa aton sa mga ka-action, halong-halong gid lang for the rest of the week. Parumdumo naton nga sadya ara lang nada, kag parumdumo naton nga ara man ang COVID-19. Observation report kalin sa patrol, Action Eden Aboso. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:26. Amo na yakon maskara, porte. Amo nang ginasiling sa iban kinahanglan kung magkadto ka dire sa Bacolod, dala ka maskara, importante, dala ka damo nga kwarta. Hindi man pwede nga magpungko ka lang da sa makalanaan nga wala unod ang bulsa. Amo na siling nila kare sa Bacolod, dala ka maskara, kare sa Bacolod, balon ka, damo kwarta. Porte, no? Ang traffic kagabi, sos porte. Wala kagtuo. Galing ta mo na dispensa nila pangayo sang syudad sa Bacolod, kay tagsa kapag abot sang Maskara Festival, gabaha, gaanaw gidman ang tao sa syudad sang Bacolod. Welcome! Dire sa syudad sang Bacolod, enjoy lang sa Maskara Festival. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:27 na. Anano ang pulo pamahaw nyo na, bangon na kamo. May klase, may opisina. Temprano pa kay porteng trapiko. Karon nga agate daw nakapreparar na kita. Matula ko yung manok karon nga aga. May kapayas na ko to. Gahuluag po kiblang ga green gid. Pagtapos may paitan, kagdahon katumbal, okay na. May insalada ko to nga lang ka. Daw amogin ang kahidlawan ko damo gata. Sos sa pagkanamit. Nang ga-serve si mo blaga kay ga-short slipot, kagwa pusod, okay na ang aton sini kaagahon. Bangon! Nugay na dara, barikotot adlaw ron, las 4:28 na. Ari na, gasululod na sila. Si Milili Uligogid, ang una nga nakasulod, gindasnan siya,
ni Ruming Estrabon Hidalanga sa Barangay Talaban, Himamaylan, ga monitor na inatamyaw ni Milili Uligo, si Ma'am Vanessa Star, kag Doc Matt Mayo, Jinky Dialagdon, Noel Amar, Alex Buntisa, kag Boss Lito Baba. Sige. Si Rochelle Evangelista, good morning na. Kay Doy Arthur, good morning, God bless ko no. Kay Jonalyn Ninyal Decrepito, morning. Tamyaw ko kay RR Joy kag Edgar Cepeda, Julio Siles, Jan Dexter, Kate Macariula, Karin Guzman, Lager Diquilia, good morning sa inyo. Subong man, kay Ters Birgara Sanso, good morning. Gumonitor sa Moises Padilla. Kay Jure Monteliano, morning man, watching from Barangay Vista Alegre. Taga Vista Alegre, good morning. Kay Armando Gabang, liyog tamyaw kay Nono Erning, kag kay Chay Bibing Horilia. Ba kay nung Erning gali, kag Chay Bibing Horilia, good morning. Agabugtaw na ini sila. Kayo si mong Cal Torilla, monitor ko diya, sa Binalbagan, God bless. Kay Carmincho Siason Biboso, tamyaw ko no si Duday Mando Jirma de Sales, Elmer Salado Sang, Louisiana, Maaw. Kay Angela Gayondato Castillo, morning, kapita, talamat gid. Tamyaw ya bata ya sa Berot, Lebanon, si Maricon Castillo, Gloria Moreno, subong man, si Wilson Castillo Jr., kag Aksyon Edien kuno, good morning man ha. Taga Bangga Totong, Ono, Barangay Pilisa. Kay Kone Laparan, morning, Pamilya Labanyigo, Torbila, kag Isparida. Ya, tamyaw ni Kone Balaran o kon Laparan, sang Pandanon, Don Salvador Benedicto, sige. Kay Milagros Morales, tamyaw ya si Edgar Bolari sa Barangay Maaw, kaupo sila. Kay Nancy Garcia, kay Arsi Baez, good morning. Okay, saktaman o kung sakpaman ang mga taxi driver, operator, operasyon tulong, task force. Anong na tabo sa bata nga daw aga pa, baliskad na. Daga pinitla na kita aga pa. Tara kay Judge Nap Jabanti, good morning, kabugtaw na siya. Kay Bitila Usab Binalbagan, kay Ruben Tampos kag Bob Francia, kamusta ka mo? Stoto Raul Alibugas dalom, galadlad ka na pamahaw mo da. Kay Roy Marino, kay Pare Remias Arroyo, good morning. Tara kay Diosing Tupas ang Purok, Mabinuligon 2, Barangay Sumag, good morning man. Bangon-bangon ron, adlaw na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:31 na. Oy, hindi ka mo malipat ha. Ang libre nga medical check-up. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable
until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langko. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang binsuglan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iban yung mga bata man niya mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God. Kuan sa nga mga ayo ginabakal silpor ti ini ko pasensya na biri ang aton income kulang gid sa aton ginagawi man ya sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta ideya nga makasilpon mo ko ti ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic ti amo na ginhalay ko sa katulod gid ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana nga basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si maintra. Ingko try lang kay basi kaluyan si Malga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Ti amo na guro sir, madamo kay salamat sa inyo nga duha nagmamuna kag Jan Diaz kag sa tanan ina-invite ko lang no. Kabay ka kaluyan si Malga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres laparan ng buligan ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyo promo basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Nagpasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Sa maulamon nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue.
Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig na nagatinera sa mga lata, goma, pagibag... Na nga si Maymay samtang ang low pressure area sa Guasang Philippine Area of Responsibility nangin bagyo naman. Di pangamuyo ta nga hindi ini siya makatuga sang halit dire sa aton sa siyudad sa Bacolod. Kung sa bagay, ang Setyembre kag Oktobre mangin maulanon kag mabagyuhon nga mga binulan. Diba si Kulakaluyan man ang ginapatigayon nga maskara dire sa siyudad sa Bacolod nga hindi kita malabot sining pagbubo sang mabunok nga ulan kag bagyo. Ang forecast naton ang Visayas, Palawan upod na ang Kalayaan Islands kag Occidental Mindoro mangin magalumon ang kalangitan. May pagtupa sang ulan, pagpanaguob bangod sang localized thunderstorms. Sulaton naton, inabantayan man sang Aksyon Radio ang masunod naton nga paglantaw sa tikang sang panahon. Importante ini para dire sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Ining panahon amo ini siya ang magadala sang kapalaran sang maskara dire sa syudad sang Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:40. Bisan diin nga hilit-lihit sa Bacolod, maka-enjoy ang aton sini mga bisita kag turista. Man pinsarabla, mga duwak tuig man, kag nagpahuay ang maskara bangod sang pandemic. Deporte giniya, ginkasa sa Bacolod ang madamo nga mga kalingawan. Bisan diin kala makadto may kalingawan, wala kagtuo ang maskara karon nga tuig. Kabay pa nga hindi ini maupangan sang kun anuman nga malain nga panahon nga mahimo ginapaabot na ang isa ka tropical storm kag bisan gani ang low pressure sa Guasang pungsod Pilipinas nangin bagyo na. Kabay pa nga kulukaluyan kita ipangamuyo ta nga mangin madinalag-on gid ang Maskara Festival karon nga tuig. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:41 na. Dira kay Renato Tanuan, good morning. Tamyaw lang kay Brad Mating Nipales kag kay Bernabe Biboy Vargas, good morning kuno. Si Crisilda Balindis Iman, ara naman siya. Bao si Jinky de Alagdon, ari na siya. Morning kuno kay Arthur Jeep Villasor, Banisa Mayo kag Dokmat Mayo, Mama Lulit di Alagdon, Papa Joe, Noel Amar Alma Oligon, MJ Sison, kag tanan nga pamilya sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto halin sa Arizona, USA. Si Inday Blasar naman kaupod naman sa aton. Si Jenmar Tagli, morning. Sige, present ko na. Sa Balya Dulid, aba, si Banisa Mayo, happy Monday dira sa ila. Oho, morning. Sige, tamyaw ya. Mga sister ya, Mrs. Alvarez, Nets Mercado Herrera, kag Inday Lina Mercado Herrera, Bustamante, sang Tangob. Sige, good morning da kay Star Mayo. Sige. Kay Mary Ann Juso, good morning. Patamyaw man sa barangay Sagang, Isabela sa mga anak ko, Mariel Juso, Rodmark Rodrigo Juso Jr., kag Rodrigo Juso Sr. Kay Billy Albay, good morning. Pangapita, salamat gid. Si Richard Malayango, good morning kuno Aksyon Radio, monitor lang kabida sa barangay Hagimit, La Carlota City. Taga barangay Hagimit na, good morning lang. Dira kay classmate ko Efren Pumpirada sa Sumag,
Kag kay Nets Alarcon, good morning sa inyo. Kay Marlon kag Lagrimas Reyes, good morning. Dira sa Belmonte Family sa Purok Riverside Sumag, Dilag Family sa Barangay Sumag. Taga Sumag, good morning. Dira kay Philip Bilisa sa Murcia. Si pare Kinit Pabon, kamusta na? Kay Marvin C. Kay John Hidalgo sa Manapla, si pare Erning Hurilia Gabugtaw na ni. Si Richard Cagtot Obino sa Barangay 4. Si paring Istoy Querido, kamusta? Abi bangon na. Kag mag-walking na. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:44 na. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sunod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay amo na po nang si mama wala di atos na bakulod sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like may ara gid na butang sa module nga search mo tapos bala may ara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktaman lang danay. Tapos ano naman, ubraw ng dason. Brown na dason singaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend kasi Regine bala. Sa kay ay. Nang walang ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga, isulat ko kung anong imuon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan ni ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala, pagid kay daw. Gusto mo ako do, ano naman daw, gusto ko, basta hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-invita siya sa ARB 40s lang. Amo na gani pagkabati ko kay Prince Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 40s na kumpos na eskwela. Primary kag secondary ka na. For, bugtaw. I-record sa ang kinanglanong makapasisipar ka na. Yung pukaw ko niya. Karoon siya sa umuwan kung umuman natin. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Yan padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaong kamandra ko. Tatugan ko balala. Di silingkod sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo. Kayo ano na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, kisiling ko pasalamatan kagi ng Action Radio. Kaya pag-upin siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mo ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan nga reporter dira kay kung wala ako nagapamati permi sa Action Radio, wala ka kaabot sa premium sa Action Radio, kaya wala kita kapamati. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio, maskin gubaon na nakabati ko. Iyan na tanong sa Diyos ang pag-ubay nga
pamati ka, kay nga mo ito mapag-abri ko. Fred sa lang, agi kaya nga mo ito. Sige. Imandak lang. Dako ng bulit siya. Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madami nga salamat sa iyong action, John Diaz. Sa tanan-tanan nga sa action, madami nga salamat sa inyong cellphone sa bong. Dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman, message mo sa iban, yung mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Basis na son, inyong one time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang mo kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ano sa akon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last, salamat na. Ay, tungod sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon malikawan o kon madula. Hoy, Pang, to kalala na sa ubo mo, ha? Kapa-check up ka na? Positibe na na?
Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo ukon pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo ukon na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka. Ano bala ang... Krimen, mga hold up, subong man ang pila ka mga kauturan naton, mga hospitality girls, porte. Mga Chinese dira ang nagatrabaho, labi sila subong siling nila kung kakason ini kag pauntaton ang pugo nya mga kwan siguro mga 23,000 kalibo sang Pinoy ang mawad-an trabaho. Daw laban daw Chinese man da. Daw budlay makasulod ang Pinoy da. Subong niya da medyo perting labi nila. Kay manti perting panahor da. Grabe mo. Ang pugo, sos terrible. Ang mga babae da, mga extra ka mga gwapagid da ba? Ginahimo nilang negosyo ang ila sinikataw magluwas sa mga maayo. Tibangod ka daw ginatulok masakit na karon nga dapat papaulion na ini sila kay amo man ni silang kabangdanan na kung nga gasululod ang mga pila ka mga Chinese national gasulod lang wala dokumento ning pastillas kambla ni lukutan na kwartadang imigrasyon sulod sila porting nga iskandalo ti subong perting labihay kay daw untaton sila baw kanugon dihama ka Pinoy mawad-an trabaho wad-an kada. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:55 na dira kay Jumar Ejanel morning from Taburda, La Castillana. Kay Junalin Niñalde Crepito, good morning, congrats ko no sa Valladolid LGO, first place sa digital TikTok video ba. Kay Imbong Jucampo sa Maaw Araman nagaupod sa aton. Kay Lunel Berhet sa Putin. Good morning. Tamyaw ko no Berhet kag Mabakyaw family. Labi na gid sa mga manunudlo sang Abiswan. Sige. Kay Jubal Trinidad. Have a blessed Tuesday morning. Sige, welcome back. Salamat gid. Okay. Mayo lang nga pag-monitor. Tagsagid kaagahon na. Kay Mario Olvido Aquisa, good morning man. Nga peta, tamiyaw ko si Umi Kapid, Badinunoy Kagrodet, Sampurok, Railway, Barangay Balaring. Kay Bibi Jen de la Paz, good morning. Kapamati sa Barangay Singkang Airport, Purok Rosal. Mayong aga lang, Antipuesto, Alcabasa sa De La Paz family. Kay Louie Alda Senior, good morning. Tamiyaw amon kagawad sa Villamonte si Titong Yulo. Sige, morning da. May lang nga pag-monitor. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:57 na. Mabalik ako pagkatapos ini. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapating nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Timbangan. Ang elementary nga evacuation center na concerned baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang ka factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life.
magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog kag madabat ang sinuman nga matuon nga Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:05 na. Pasudlon ta na ang report naton sa probinsya. Mga outstanding Negrense women in agriculture din pasidunggan sa Kapitolyo. Balita Kapitolyo. Detalyo pod kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon. Ginpangunahan ni Negros Occidental Governor Bong Lacson ang paghatag sang pasidungog sa awarding ceremony para sa mga outstanding Negrense women sa patag sang agrikultura kag ang may mga maayong achievements nga naghatag sang positive impact sa komunidad. Ang awarding ceremony ginpatigan kahapon sa Social Hall sang Kapitolyo Provincial. Ining aktibidad nga gintiguluhan Recognition for Women in Agriculture and Rural Development. Ang ginpatikayon paagi sa Office of the Provincial Agriculturist kag Gender and Development Negros Occidental nga gintambungan sang pilaman ka mga opisyal sang probinsya. Gindayaw sang gobernador ang mga women awardees bangod sino saya ang mga kababainhan sa karon. Ang isa man sa nagapangita sang alternatibo kaga bag-o nga pamaagi agud to nga mapasiguro ang food security sa ila sa pamilya. Kalakip man sa nagtambong amusan day board member Rita Gatuslao kag La Castillana Mayor Maymay Manggilimutan. Ang kaaksyon gikan sa Kapitolyo. Action Marlon Hinovaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:06 na. Kay Jimmy Latido Senior, morning ko no. Monitor sa Puro Kawayanan, Barangay Mailom. Nyabaw sir, brown out di hasta subong. Wala suga. Ay. Kay Junalyn Ninyal de Crepito, morning taga Ginturilan. Ma'am Wilma Nipunan. Villanueva Bilio. Gamilong Galido. Sa Kawayan, si Jimmy Ninyal kag Manang Maika sa Kaliling Kawayan. Nagamonitor man kay Idna Lapian morning. Sige sa tanan nga staff kuno sang Aksyon Radio, sige airport kag Santiago family nagamonitor sa Taiwan. God bless Pinas. Sige kay Dodge Dalida morning da kay Perla Dalida kag Serwin Mahilom kay Evelyn ni Pamusino ara na siya. Si Julpa Caritatibo tamyaw ko no mga kay Bindol Pamilya Rolando Kulot Caritatibo, Clint Cyrus Galas ang Barangay Robles, La Castillana,
Kay Wendell Realista, good morning. Sige. Kay Jose Eerson Lapinig Honyo, good morning. Taga Stonehaven ko no. Barangay Granada. Tamyayo lang ang Blue Guard sa likod. Nissan Raymond Marañon. Thank you gid kay Nimpa Ibanez sa barangay Tangob. Bara na siya, gamonitor na. Si Barani ni Rico. Tamyaw kubukay aming opsima Gingging Perez Kunsing Baran. Alin kay Nini Rico Baran sang Sitio Pait La Carlota City. Ba, siling ni Wendell Realista niya. Hello, kapita. Nil Nini Galia. Ligo tamyaw kay Tito Walter Gapamati gid adlaw-adlaw. Kay Giselle Ross Delgado, good morning man. Dira kay Maribik Jigan Talavera, morning sa tanan nga staff sang Action Radio naga-monitor gid always. Sige. Good morning man, advance Merry Christmas tamyaw ya asawa ya si Gina. To na dula gulpi. Si Gina at Toribio Panes kag bata ya nga si Ila Jean Panes. Morning ko no. Sa Sindasan Isidro Barangay Kubay, La Carlota City. Nga tamyaw kamo ni gamay Tulusa Panes. Good morning. Sige. May lang pagmonitor adlaw-adlaw. Action Radio Philippine Standard Time las 5:09 na. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana ano nang nahuya ako mangulam. May pigado, tas kay ano ko sila. Madisurbo ko sila lang, tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay.
Sa kaalam yaya, garantisado ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa Ang inyo? permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor sa complete, gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko, pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ka online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone, kisa ka complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan yung gidman ang result na. Oo, pero may kuya monitor sa result niya, may si mama, kasi si papa, si buong ko. Bantayan niyo da kung kapanglaba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian yung kung nadala kami o kunwari. Isang nag-confirm na sa ako niya kung ano address ko. Doon nalipay, nagig ko kay basis ko, nadala, nagig kami nga, may pamangkot lagi daw. Kakabud lagi kun online, mas nami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ang Tapos sa mga skila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, kung magklase di? Kung sana ano nang ako makulang may pigado tas kay ano ko sila madisurbo ko sila wala tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya nga ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado lang basta kung nadala lang ko sa tab happy na ako. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano kang hatap ang... One. Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang kamo ka. Hindi nyo git underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang kamo busilingon hindi na kamo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang kamo kag sige lang kamo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Easy size na. Aber, standby anay. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery. First draw, 12-5. Una nga bula resulta, 12 kag 5. Second draw, 32-22. Ikadua nga bula resulta, 32 kag 22. Third draw, 35-20. Ikatatlo nga bula, 35 kag 20. Aber, rekta kita. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 645 kita. Ang jackpot, 11,36,602. Ang jackpot, 11,36,602. Kombinasyon, in any order, 25, 6, 19, 35, 3, 20. Kombinasyon sang 645, 25, 6, 19, 35, 3 kag 20. Sa ilo kita, sa 655, ang jackpot 29,700,000. Ang jackpot 29,700,000. Ang kombinasyon in any order 3, 36, 15, 41, 51, 28. Ang kombinasyon sang 655, 3, 36, 15, 41, 51, kag 28.
Action Radio Philippine Standard Time, las 5:18 na. Kay Rimar Biranyo Lingoste, good morning. Nagamonitor sa Barangay Hagimit, La Carlota City. Si Maribic Jigan Talavera, good morning man. Kay Elmer Buyet Villamor. Kay Jubal Trinidad, morning. Subong man kay Windel Realista. Ba, tamya ko aglay si Mami Nida. Gapangapi-kapi siya, kag naga pamate. Kay Renato Itabag, taga Mulubulo, Kawayan, ga monitor, kada aga morning da senyo. May lang nga pag-upod-upod sa aton tagsagid kakaagahon. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:19 na. Ari anayo ang epektibo kag natural nga para sila. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako nang sa balay. Pero Time, las 5:20 na. Aber, si Roger Burgoso, morning ko na. Tamyaw ko lang si Mama Winnie Giray Burgos sang Biscom Compound Binalbagan sa pamilya Burgos sa San Agustin, La Carlota. Always gid ko no naga-monitor. Salamat gid. Bisan paano ulupod-upod kita tagsagid kakaagaho. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:21 na. Kamusta na? Gagulutok man ang mga salakyan kagabi ba? Sa pagtughong naman sang gatong. Amo ni bla, wala untat ang aton sinipagulat kada pag-abot sang masunod nga simana. Ang aton sini ginapanumdum labi na gid sa mga driver, sa mga operator, lakip na sa mga pribado naton nga mga kauturan, ang ginatagaan nila ay talupangod, ginatamdan gid, ginatulok masakit ang metro sa pagsaka sang presyo sang gatong. Ang ginapaabot, rollback, ang natabo, increase naman, patong naman sang presyo sa pagkadako pa. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:22 na. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako nang sa balay. pero
kamusta man? Amo na would like mayara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktawan lang nanay. Tapos, ano naman, Oblaw ng Dason. Brown na dason singa nga pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nang walang ka cellphone. Wala mo sa imo. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akon. Siya nagtulong sa akon nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Nga bala nga isulat ko kung anong imuon. Nga pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod mo tanan yung ano. Sunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako do ano naman daw. Gusto ko basta hindi ko pa siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-intra siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga. Ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4 piece nga compose nga eskwela. Primary kag secondary ka na. For bugtaw. I-record ang kinanglanong makapag-tisipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon niya siya sa umuwan kung umanaki. Update mo na siya. Matinandaon niya siya. Damo to, nogin na siya. Yan padala ko na tula sa imo mga base ko makadaong ka man rapulong to atugan ko balala. Di siling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo, mo, ikayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, kaya siling ko pasalamatan tagi ng Action Radio. Kaya pag-open siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan nga reporter dirakay. Kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio, wala kakaabot sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kaya ako sa Action Radio. Maskin gubaon na nga, nakabati ko. Ingat na tanong sa Diyos ang pag-ubay nga pamati ka. Kaya nga mo ito nga pag-abay kong Fritz lang agi kaya nga mo ito. Umanda ka nga. Dako na bulit siya. Kabulig din siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madam, salamat sa iyong Action John Diaz sa tanan-tanan nga sa Action. Madam, salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman message mo sa iban nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Di basis na son inyong one time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang balong kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ano sa akon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. City Hall, si Mayor Albi Benitez kuno nagabulig sa movement nga TNP nga nagasuporta kay Presidente Bongbong Marcos. Detalye sini upod kay Action Del Salazar. Action Del. May nag-action na Fred, nagabulig karon si Bacolod Mayor Albi Benitez kay President Ferdinand Marcos Jr. sa gintukod nga movement nga ginatawag nga kilusan ng nagkakaisang Pilipino kon KNP. Sa media interview ginpahag ni Benitez nga iya ginaklaro nga hindi ini political party kundi isa ka movement. Para kay Benitez, nagabulig ini bangod iya ginatanaw nga isa ini ka solusyon sa tag-sa ka problema sa kada syudad kag bugos nga Pilipinas. Ang movement Action Fred ang ginalakipan
sa mga public official kag sektoral. Ginpahayag man ni Benitez nga bukas ang movement sa duyag mga miyembro sang KNP, ilabi na sa nagapati nga ang solusyon para sa buwas damlaga amo ang unity, teamwork o kon pagkakaisa. Now it's a movement kilusan na nagkakaisang Pilipino or KNP. Nabulig ko sa ila kay nakita naton nga isa sa solusyon para sa atong tagsa-tagsa nga problema sa aton kada syudad, kada sa bilog ng Pilipinas is pagkakaisa. Nabatihan si Bacolod Mayor Albi Benitez. Life extension ni Coffee Mix maka-aksyon ang pinakaunang Walang ka-aksyon niyo, Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:30 na. May mga reklamo niya. Siyempre, purting traffic, purting kagutok. Ang amon estudyante niya, ang buhi nila, las 5, igo nakapuli, las 7. Wala na sakyan kay gutok tanan. Natural lang ina. Mayutay lang nga pagpulo pasensya mga abyan. Balukati, Mascara Festival, subong. So, kada tuig, nagligad nga 2 ka tuig, kung wala kita maskara, nagligad kung may mga maskara, ang traffic for tigin pulo pasensya lang anay kita. Kaya aton man ni syudad mo, ang maskara trademark ina sang syudad sa Bacolod. So, kung may dutay da nga daw medyo na ulo at tasar ang kabataan sa pagpauli, natural lang ina kay portigid sa pagkagutok sa syudad sa Bacolod, subong bangod sang dihamak nga mga lugar halos may mga kahiwatan. Aton man ni syudad, bisan paano may uluantos yutay. Pagkatapos ang bulan sang Oktubre, makagulo ginhawa na kitalog sa trapiko. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:31. Balik ako pagkatapos ini. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas
malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Powered Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit. Ni Birthday Boy, ni Aksyon John Diaz, top 7 sa listahan sa druga sang Bago City PNP arestado. Detalye siya ni upod kay Birthday Boy Aksyon John Diaz. Aksyon John. Action Fred arestado ang top 7 sa watch list ng Bago City PNP sa bypass operation naging panigayon sa Purok Sunflower, Barangay Poblasyon sa syudad sang Bago mga alas 12 ang taklas ng udto sang Domingo, Oktubre 9. Irinadakpan Action Fred ang kilala kay Willie Paclipan, 30 anyos, kag residente mismo sa Purok Sunflower, Barangay Poblasyon sa syudad sang Bago. Sunod diri kay Police Lieutenant Colonel Joe Emalo, ang Chief of Police sang Bago City PNP, ining si Paclipan ang ginagabig bilang top 7 sa watch list sang Bago PNP. Nagabanegosyo ni siya doon nagabarigya balas ang fried chicken. Pero sa ginkandak ang bypass operation Action Fred, nagkompeska diri sa posisyon kag kontrol ni Paclipan ang napulutan ka mga sachet sang illegal nga droga nga ginbarbanta nagabugat sa 2 ka gramos kag may estimated market value nga naganamot naman sa 13,600 pesos. May isa madri ka kahita nga nakuha Action na Fred kag 500 pesos nga bypass money. May isa ka ziplock, may 2 ka mga lighter kag isa ka unit sang bisikleta. Plus pagidrio ang 140 pesos nga mani ang sa naglain-lain nga denominasyon nga na-recover man diri sa posisyon kag kontrol sining subject nga si Paclipan Action Fred. Ti karon ining si Paclipan ang preso sa custodial facility sa Bago PNP. Pero sa ibang pangabalita sa syudad man sa San Carlos, nagkandak man sila sa isa ka bypass operation sa Domingo sa area sa San Juan Tunga, Barangay 5 sa mga syudad. Kung sariin babahi naman niya ang ilang dakpan naging kilala kay Merlin Montinula, 29 anyos, isa ka SLI, conflict level individual, pero wala na siya kuno nakasurrender Action na Fred no sa mga otoridad. Ilang si Montinula ang residente sang Dos Hermanos Street, Barangay 3 sa syudad sa San Carlos. Na-recover naman diri sa posisyon kag control siya ni Action na Fred ining 3 ka mga sachet sa illegal nga droga nga ginabanta nagabugat sa 0.2 grams nga may estimated market value nga 1,360 pesos, 2 ka mga disposable
lighter, 3 ka mga aluminum foil, 1 ka aluminum foil pagidiri nga na rolyo nga na-recover tanan sa posisyon kag control. Ining si Montinola ang napreso karon sa custodial facility sa San Carlos City PNP. Oy, pero sa tutanang makaaksyon anay dra sa nagapangitablas ang kape sa gusto magigop sang pagkape subong nga aga ari aton ginag balita gikan sa Nokpo ang kaaksyon nyo. Akson Jan Diaz, una sa balita na sa Akson sa Bacolod Akson Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:39 na. Kay John Sirnada, good morning. Si Donald Cabasagwa, taga-monitor kami di sa La Carlota City. Kay Mary Joy Victorino Flores Makawili, good morning. Nagapamati si Mama Mary kag Papa Robert Flores sa Barangay Carolan, Kabangkalan, ga-monitor diri sa Talisay. Kay Jopre Marquez, good morning. Monitor sa tanan, mga taga-aksyon. Russell Gomez, kay Huma Lumina, Arasya. Si Michelle Sayo Gimiroy, good morning. Kay Chao Israbon, si Jinky de Alagdon, happy birthday kay Lord John Diaz. Sige. Kay Juan Salmiti Isiha, good morning man. Kamusta da sa kapihan? Si Munsing Syukon de Permeda, walang absent. Kay Joel Perido, si James Patalagsa, si Bida Tumbos, si Jobert Carion, si Mayor, si Parinji, si Sindico, Bibitan, Roger Aguirre, si Parecano Rivera, kag si Lore Apurado, nga kanto da sa kapihan. Kaya ang minste daya si Boy Bala, si Dot Sulibin, si Monet Rujas, si Diok Torres, si Larry Benitez, si Maral, si Pare Ed Jamson, kag si Billy Caro, si Jimmy Candelario, kag si Pulding Hipes, daw permanente na. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:41. Balik ako pagkatapos ini. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwanag. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nag-abot kita diri sa Purok Kalubihan Boss, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periyos ni nga mga activities. So nagpasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan Ike Torres sa mga katapos ang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom, for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa atong nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga
nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami may libre kasi sila nga check up diri hatag ang mga bulong kag vitamins sa mga bata. Man damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sininga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So, una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radio and dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mga agakag madamog ini salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagpasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo sa amon. Amo lang yan po sila. Regarding sa Aksyon Radyo Bacolod, pasalamat din sa PM nga ginatag sa amon paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2 nga salamat nito nga yung patigayon ng inyong activity together man sa among CHO kag sa among barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat din sa Aksyon Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat no nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Purok Kamutihan 2. Dabaw sa tanan kay Kapitan Ay, kung sa yung mga kaupo ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga rin napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin dito. Sa diwat may And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kudaw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga
ko ba ikaw? Agay ka malihoy ka! Hindi siya pagpatya! Mensahe sang paghigugma na nari-sari nga mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Dumagyak ka na klase sa matay! Dumagyak ka! Mensahe sang paghigugma pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga This Is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya nga amon nga magulang perti kay isog hindi mo matudloan. Tapos suay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung gusto ko? Gusto ko ila pa sila tanan. Sila tanan eskwela sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigana gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko po buot gid mo pirme para nga kag ma-pray ka mo nga ang kinanglanon nyo ihatag sang Ginoo sa inyo kaysa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sang imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag manggid. Gupangita pa sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na rescue namon sila. Kakurog-kurog idala namon sa police station. Kakurog-kurog tapos yung giwang inatsura ang di ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang perti kay isip. Action Radio Philippine Standard Time las 5:51. Aber, diri kita pipilalang ka mga blatter entry opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa patro. Updan kita ni Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden. Action Fred, ginarestay sa ka 24 anyos nga lalaki matapos ang bypass operation angot sa illegal nga armas luthang sang Kabankandan PNP. Las 8:28 kagabi sa Purok 3, Barangay 1, Syudad sang Kabankalan. Sunod kay Kabankalan PNP Officer in Charge Lieutenant Colonel Alvimar Flores. Anadagpa na mo si Alex Campunong, residente sang Canlaon 3, Barangay Sag-ang, Banua sang La Castellana. Dugang pa ila pa sa karon ginahibalo kon madugay na nagabaligya sa mga armas luthang si Kapunong bangod pangayaw ini sa lugar. Nakuha kay Kapunong isa ka unit sa kalibre 38 nga loaded sa 5 ka bala kag ang buy-bust money nga 2,200 pesos. Preso karon sa custodial facilities ng Kabankalan PNP si Kapunong kag natalana nga pasakaan sang kaso subong nga adlaw. Balita alin sa patrol ang ka-action nyo, Action Ida Naboso. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:52 na. Kay Robe Argente de la Luna, da good morning ah. Monitor kami di Lobe kag Robe de la Luna. Bao si Elizabeth Gamala, ara siya na ulo adlawan kay. Morning! Tag nagatamyaw kita sang malipayon gid nga pagsaulog siya kadlawan karon nga adlaw kay Action John Diaz. Salamat gid
sa pagdulong temprano pa sang pamahaw sa Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:53. Balik ako pagkatapos ini. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana ano nang nahuya ako mahulam ay siyempre pigado tas kay ano ko sila madisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay size na ano naman yung iskandalo nga nga 50,000 nga balor sang gatong kuno para sa wala nagagana nga heavy equipment sang syudad padayon ginausisa ay ano naman ini nga palapaway sang gatong ay suno kay Mayor Albi Benitez duha ka empleyado sang Department of Public Services ang ginisyuhan sang show cause order angot dire ay hoo wala na gid niya paway. Bisan wala naga-andar, guba. Daw ginatugungan nyo sang gatong. 50,000 is 50,000. Amo nakisabla kung ara ka sa gobyerno, halong-halong man, may sweldo ka na. Mangyadi ka pa, akalain. Morning kay Francisco Guangco, kag kay Diding Alohaminto, may lang pag-upod-upod sa ito na. Kay Franklin Panagiton, good morning man. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:58 na. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Action Radio!